Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Martes, pizza 10 na bulan sang Enero tuig 2023. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Comelec Negros Occidental nagalaom nga magadamo pa ang mga botante nga magaparehistro samtang nagahilapit ang deadline sang voters registration. Bacolod LGU gin-adjust ang mga ginaduso nga proyekto matapos ginpanubuan sang DOF ang kantidad nga malon sang syudad. Traktura ginsunog sa banwa sang Kawayan. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Mayong balita niyo sa mga senior citizen ginaduso sa kamarang paghatag lifetime validity sa pasaporte sa mga senior citizen. Ginaduso na day Davao City nga representante Paulo Duterte, Benguet nga representante Eric Yap, kag AXIS nga representante Edvic Yap kag Jeffrey Soriano ang House Bill 6682 nga pag-aamindahan sa Philippine Passport Act of 1996. Sa diin hatagan sang lifetime validity ang pasaporte nga ginkuha sa mga Pinoy nga nagaedad 60 anyos pasaka. Base sa record sang Commission on Population and Development, yara sa 8.7 milyones ang kadamuon sang mga Pilipino nagaedad 60 pataas. Suno sa mga kongresista, dapat ginakonsiderar ang edad kag ikaayong lawas sa mga senior citizen sa kada nagaparinyo sang ila passport. Kalabanan sa mga senior citizen ang hindi nasarang magbiyahe kag maghulat sa proseso. Suno pa dire, hindi man dapat naghatag sang stress sa mga senior ang renewal sa mga passport kag sa baylo mapuslan ang kada oras sa ila pagbiyahe sa iban nga kapungsuran. Damayong balita ini. Kung nagaedad ka 60 pataas, ang imo passport hasta buhi ka. Kung sa bagay ti pilagin man edad ka 60, hindi ka man guro kalabot Dutay naglabot 100 gani. Ti dutay man gani naglabot 80. So pila na malang katuig na tagaan konsiderasyon nga ganyo pa perwisyo. Stress pa ang mga senior citizen sa pagkuha sa ila passport kung magbiyahe kag mabakasyon sa iban nga kapungsuran. So kung maaprubahan nga manginlayi ini, ang mga senior citizen hasta mintras, hasta buhi ang validity sang ila passport. Hindi na kinalan nga magkuha ka passport, 5 lang, 10 ka tuig ang validity. Iniya kon aprobado ang among layi, sigurado nga tubtubuhi ang senior citizen, wala na problema. Sige-sige na ang passport niya, ang validity sini tubtub buhi. Maayo ini kon padasigon kag maaprubahan kundi dako man ini nga bulig para sa mga senior citizen, labi na gid ini nga may mga pamilya sa iban nga pungsod, nagabiyahe pa kadto pa kare, bakasyon sila kabataan na ang passport kinanglan, ang visa pagikuntani kon maarang ka bala nga hindi na kinalan ang visa
sa mga senior citizen kung magkadto sa mga lugar nga gina-require ang visa. Para nga bugusan nyo na lang, para isa na lang ang passport kagang visa para ihatag na lang na libre ang validity tubtubuhi sa mga senior citizen. Damayo, no? Kung kaysa ang pila naton ka mga representante, may ara mamala ginaduso nga pro people, pro senior citizen. Di mga senior citizen medyo ipangamuyo tagid nga mapasar gilayon sa ikatatlo nga pagbasa kabangin layin na ini ang ginaduso sang mga representante naton ang validity tubtubuhi sa mga senior citizen. Bisan amo na lang niya ang regalo nyo sa amon nga mga senior citizen. May araman kami bla mapuslan na sa mga representante nga gapungko dira sa kamara. Ining mga layay balaya nga mapuslanon, ma-pro people, kaglabi kaglabaw sa tanan ang mga ginaduso ninyo nga mga proyekto nga makitawo. Amo na yang ginahulat naton. Mas madamo nga proyekto ang inyo ginaduso, mas benepisyado ang mga Pinoy. Ang mapisa naton nga mga kongresista bala. Dire sa Bacolod ng tawa nyo bala, si Congressman Greg Gasataya, ga timbuok ang mga proyekto. May ara mga General Hospital, ang tanan nga mga barangay hall, ginapatahom, dalanon, kag iban pa. Gaulan niyang proyekto mo, kag matukod pa sang building sa sulod sang regional hospital para palahwayan sa nagabantay sa pasyente nga ginaulanan, ginainitan sa gwa nga hindi pagpasudlon sa regional hospital. Amo niya nga mga proyekto nga tawag naton makatawo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na. Kamusta na ang aton mga kauturan? Martes na, kadali lang sa pagkalapulak sang mga numero sa kalendaryo. Amakin mo? Sando lang to nga may lupok subong pizza yes na sa bulan sang Enero. Puerte, no? Kadasig sang mga inadlaw. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Dugay-dugay tawgan tanang aton patrol para sa observation report sa palibot sang syudad sa Bacolod. Mabugnaw ang panahon, padayon nga nagahibi ang kalangitan. Porte, no? Bangod sa mga low pressure area kag subong man amihan. Amo ni sang pinakatugnaw mo, ang Disyembre hindi tama. Ang Enero gid amo ang bulan, una nga bulan sa una nga tuig ang mabatyagan ang pinakabugnaw nga panahon. Bangod sa pagkalatunaw
sang yelo sa iban nga kapungsuran. Amo na nga nagaduging ang pamalatian, kalabanan sina ubo, trangkaso, hilanat, kag iban pa. So halong-halong lang sa aton mga kauturan. Bangod sa kambyo klima, nagatuga ini sang pamalatian. Okay na? Tawgan ta ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Oo, sige. Bago-bago ang aton Sa patrol. si Dale, no? Ang sa patrol, amo gani. Kay naanad ko nga kung Martes si Action Aidin eh. Aber, ang observation report sa aton patrol, alagaman subong si Action Dale Salazar. Action Dale, good morning. Yes, Action Fred. Good morning sa aton sa mga ka-action na nagasigi-sige sa gihapon ang pagpanilithi diri sa may syudad sa Bacod, Action Fred. Actually, umalin pa ni kagabi nga sitwasyon nga ngati no ang babatsagan na kag ma-eksperyensyahan sa syudad sa Bacod, Action Fred. Particular sa buong aton sa nga Facebook Live diri sa area sang intersection sang Lacson, Burgos, Action Fred. Lapit lang diri no sa station sang Action Radio Bacol, so din makita diri natin subong dito sa tabok nga side sa may Daran Burgos ang pinanaton ka mga kauturan nga mga tricycle drivers sa Action Fred ngati iba diri sa ila makita naton nga nagapahigad-higad bangon dito amaling mamugnaw nga paniempo sa una nga mga trimana sang 2023 Action Fred. So kamingaw sa pasahero subungaga Action Fred para sa mga kauturan naton nga mga tricycle drivers. Bawang gati ka makita mo sa tabok Action Fred dito sa may Burgos side nga dalana na do kalaba-laba ya sa pila no sa aton sini nga mga tricycle drivers sa subunga nga kagahon Action Fred. Action Dale? Yes, Action Fred. Nakalaka kay ibang gabarikutot pagkatugnaw. Amo mga Action Fred na tamara na mga tao possibly subong nga kagahon nga magbugtaw kagati amo magdiman nga mga panyempo no nga iba nagabawi-bawi tulog bangod nami ang weather ang panahon pero ti iba Action Fred nga may mga obligasyon man sa trabaho ti kinahanglan gid nila nga magbugtaw maghimos kag magpadulong sila sa tag sa mga trabaho no. So subong Action Fred nagkusog-kusog ang ulan no mapahigad-higad kita diri anay sa may area sang Burgos side kaya do nagkusog-kusog gamay no hining ang pagpanaliti Action Fred. By the way, good news sa aton sa mga motorista bagod una nga rollback subong nga 2023 Action Fred subong ni patuman so ti amo ni ang una nga good news sabi sa bahin sa mga motorista mga nagamaneho man namin sa pribado o kung pampubliko no nga mga salakyan Action Fred kay di amo ni ang first rollback subong nga 2023 dako man Action Fred no ang magaiba na sa presyo sang diesel kay sa atong sining pag-check man sa mga advisory sang mga oil companies diri sa may pungsod Pilipinas ang clean fuel, jetty, petrogas, Action Fred, oil lakit pa ng Shell, ma-reduce ang ila sining presyo sang diesel to 2.80 pesos sa kada litro, kag 0.75 naman na kada litro sa bahin sang gasolina Action Fred, samtang ang iban nga company ti magapatuman man sang rollback subong advaw kasi mga lasay sa kagak sa ang ulat-ulat sa mga motorista na mag-take effect ang pinakauna nga pagnubo sa presyo sang gatong no diri sa may pungsod Pilipinas Action Fred. Actually naglabay man kita kaina diri sa area sang dalan sa may North Burgos Public Market Action Fred do kaiwat pa sa mga nagapangumpra sa sini mga tinion ti possibly bagod man sa Water Action Fred. O sa aton sa Facebook live makita no may naga-left turn direction Fred do ti subong kagahon hindi ba man tuman lang traffic Action Fred pero it's supposed to be bawal din left turn no diri sa intersection kita mo naga-left turn siya alin siya sa may north nga bahin nga direksyon nga mga salakyan nagaliko diri sa Action Fred sa may Burgos side nga supposed to be bawal pero hindi pa man gani hindi pa man traffic sa mga tinion pero bawal ni ano ang ginaubra sa natin ng mga motorista pero extra careful sila kay magluwas sila Action Fred may CCTV diri actually diri sa area sang dalan Lacson no ngati iyan siya ka Land Transportation Office ay na-capture gid ang mga violation sa pila ka mga motorista nga nagalinabay
sa siningadalan na action. Action Dale, Yes, Action Fred. nablang bisan kagahon nga gakalit kay mo kay wala bantay, wala traffic enforcer, wala pulis, malapas kay mo ya sa traffic rules. Dapat kung may CCTV kag makuha ang ila mga ning plate number bala, kinanglan gid nga lagson kag dakpon. Kay hindi maayo ni daw naglapas kay mo bisan kagahon gali wala bantay lapason mo mga ordinansa. Amo man gani Action Fred, nagapinagusto ang atong sinima motorista. Amo nagagusto ko kung may masampulan bala nga mga violators sa mga dalanon na dati ko nag-violate ka pag nakuhaan ka daratang CCTV at least bala may ratang purpose ang CCTV action Fred nga hindi lang design, wala lang din install nila para ipakita sa publiko nga may CCTV. Dapat mausar man ang sininga purpose kasi amo na magbantay man sa mga violators diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred ito may naglabay nga ambulance atong sila nga tubangan mayo man kay ang mga manog labay man sa intersection diri sa Burgos Lacson na nabatian man nila dayon Action Fred at nagpundo sila nga emergency vehicle ang naglabay naglamang dugay diri sa area sang Burgos Lacson Action Fred kagati mo na sa aton sa mga action nga bago gid nakasunin mayong aga ang ibang for sure nagapulo pangape or nagapreparar sang palabakawon Action Fred kay ti kalabanan subong sa mga sudan feeling ko may sabaw gid Action Fred Correct. mo gid subong ang ang menu kumbaga sa aton sa mga kauturan na subong nga maulanon nga panahon na dati amo ni mayo may tubo sa may mga utan Iti Action Fred sa subong nga panahon kung may mga bakante kang lote, simbol sining nga ugsaran makatanom ka na actually sa mga ulutanon, Pagtikon na magtubo, hindi ka na kinala magkatapas sa merkado, kundi may iba-ibanan man, ang mga ingredients nga pagabaklon mo, bago dila na mismo simos na ugsaran, pwede mo na, nga ma-harvest, kumbaga, kung makuha ang pila ka mga utan nga imo sini nga gintanom Action Fred. So far, haman yung observation report nga padulong sang patrol subong nga Martes sang Cagayan Action Fred rekta diri sa area sang intersection sang Dalan Burgos Lacson. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:18. Correct ina. Kinanglan mga CCTV, kinanglan maulo atag. May ara matada ining galapas bala daw sobra naman daw hindi maayo ina ang batasan manad gas na mo daw padilag mo basta wala bantay malapas kay mo sa mga pagsulundan sa isa ka banwa kag syudad hindi bala maayong batasan na ulo isle nyo na te anong pamahaw nyo subong aga ako kahapon subong laswa naman gyapon nami basta kumplito lang. May tugabang, may takbay, kalabasa, okra, talong, kapayas. Butangan mo o gabalingon. Ang sobra sa o gabalingon, sanlagon mo. Pagkatapos may lubo-lubo nga pinamalan ba? Daw mo nang ginapulo pangita yas ang ginhawa ko. Karon nga kagahon. Ang gaserve si mo bago lang tapos paligo. Gatampi lang tuwalya. Yes, kampyo na. Ayos na ang imo sini kaagahon. O bulog taw na, may klase, may opisina. Bauna gid. Si Milili Oligo, nya nga pita. Salamat gid sa pangagda kape kay Roming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor na. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Boss Salito Baba, siling ni Milili Oligo, good morning kuno. Kay Lubaton mayong aga, pa-shout out lang sa pamilya ko sa Sumag, sa Dave Talabahan, sila ni Ruel Gonzaga, Dave, Nining, Tuto, Lala, Brian, Jojo, kag Che. Oy, pamati, bakal na kamutalaba ko na. Kay Rochelle Evangelista, monitor kami pirmi sa Barangay 14 Dawes upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay ETJ Hilarso, good morning.
ga monitor sa Purok Matakom Tangob, Bacolod City. Nga pita, salamat gid. Kay Martin Barayuga, good morning. Dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Precious Castro, pa shout out sa Gurosin family. Keep safe ko no, kag stay at home. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Alex Muntisa morning, nga pita, samta nagatika-tika naman sa imo matugnaw kuno ang programa, matugnaw nga kagahon. Sige, monitor ang back to back kuno. Sige, good morning kay Toto Alex Muntisa. Kay Candido Hildore, good morning. Tamyaw ko si Ma'am Doc Matmayo, kag Jinky Dialagdon. O sige, Georgia Gargasiran, kag Milili Uligo. Good morning kay Jose Monjuan. Good morning, monitor lang Pandanbil, Hinigaran. Kapita, salamat gid. Mayo gid nga pagkapi-kapi. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Dira kay Judge Nap Yaman, tigabugtaw na ni siya. Kay Betty Lau, kay Pare Remias Arroyo, kamusta ka? Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay classmate Efren Pompirada, Nets Alarcon, si Pare Kinet Pabonda, Happy New Year. Kay Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Kay Stoy Querido, kay Richard Binos, kag Toto Binos, kamusta ka mo? Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning lang. May lang pag-monitor kung kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Ang low pressure area mo nagapikto sa Visayas kag Mindanao. Subuman amihan nagapikto dito sa Luzon. Ang bilog nga Visayas magulugal umon ang panahon, panalagsa nga pagtupa sang ulan. Bangod sang low pressure area, mga lugar sa Occidental Mindoro, ang amihan amo ang nagapaulan kag nagatuga sa magal-umon nga kalangitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, ini magkalipat ang libre nga medical check-up kag libre nga consult. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kag kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PM nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay sa yung mga kaupod ng mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ilang nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa ako. Sa palibot sang syudad sang Bacolod. Oy ginpalayag ni Mayor Albi Benitez nga may kompanya kuno sa China nga nagaobra sang electronic vehicles ang magatukod sa ila planta sa syudad sa Bacolod. Mayong balita ni. Ini matapos ang pag-upod ni Benitez sa delegasyon sa Pilipinas 3 kadlaw nga state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China sa nagligad nga simana. Sa isa ka pagpakighinunanon upod sa katapos ang media, kahapon nga adlaw, siling ni Mayor Benitez nga sa among state visit madamo inisang natubang nga mga multi-billion company sa China nga may nagkalain-lain nga operasyon sa ibang nga pungsod. Suno sa alkalde na identify na sang kompanya nga siyang ang may kolaborasyon sa isa pagid ka kompanya sa Korea ang Bacolod para magtukod sang electric vehicle nga planta. Dugang pa ni Mayor Albi Benitez
magapadulong sa syudad ang CEO sang kompanya samtang may mga tiglawas na ang kompanya nga nagpadulong sa syudad. Wala pa karon sang impormasyon ang alkalde kung saan o matuman ang ining proyekto. Samtang ginpahayag naman ni Benitez nga may iban man nga investor nga interesado sa pila ka proyekto sa Bacolod kag Negros Occidental. Manami na nga balita kung magpinalumba sila tukod sa ilang mga planta, sa ilang mga negosyo dire sa syudad sang Bacolod. Kag ang kuwaon taga Bacolod nga mga trabahante, no? Maka-create ini siya sang trabaho. Labi na gid nga daw kadamo usubong sa naganganga nga wala trabaho. Gahulat kung saan o makasulod. Nakasulod ng iban, ginkakas naman. Mga 800 ka job order ang kakason. Pero daw ma-hire kuno sila sang bag-o nga mga job order sa bag-o nga mga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Labay man ang akon ang IPM. Kamusta ang pangakot yung basura? Nagligad nga si Mana, nagpasalig kamo nga ang baklag inyo uruton. Subong ga bukid-bukid ng mga basura sa pila ka subdivision diri sa syudad sa Bacolod kag pila ka lugar, wala gihapon ninyo mahakot. Ini balang patapos nga sugilanon. Siling ni Maria Petes Puentes na. Siling niya sa nagligad nga Sabado, ang baklag maurot na. Nugay makamo pa salig aga tinikil bla nga hindi matuman. Tiga lao man ang taga-syudad sa Bacolod. Ining inyo bla pasalig batuman ninyo. Ti wala gid soso por Dios. Ano nega katabuagan nyo intulyan ang taga-syudad sa Bacolod. Hindi ka mo magagad sang pasalig patapos nga hindi matuman. Agad ka mo sang pasalig nga lantawab lang nagakatabo sa syudad sa Bacolod kag iban nga subdivision. Kung yan na ni Mao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo. Kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Sang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos only. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Siyempre, pigado. Tas, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akon birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
ka mga deboto ang nakigbahin sa Walk of Faith, ang prosesyon sa pagsilibrar sang pista sang itom nga Nazareno. Nagumpisa ang prosesyon alas 2 ang kagahon kag naglakat kuno ang mga deboto sang 2 ka oras halin sa Quirino Grandstand tubtob sa simbahan sa Quiapo. Sa prosesyon, madamo nga deboto ang nagdala sang imahen sang Nazareno kag kandila bangod, suspendido sa gihapon ang translasyon. Antes pa sini, ginpatigayo na ang pagpupugay sa diin ginpauyat ang mga nagpila nga deboto sa bahin sang cross sang Nazareno. Kaysa unang tradisyonal galok mo, subong hindi na pwede. Kabalo naman kamo nga inagyan kita sang pandemic bangod sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Indomars, good morning. Kay Roger Berito, naga-monitor sa North Cotabato. Tamyaw lang Duran family, Aquisia family, sa Proc Upper Baras, Barangay Bantayan, Kabangkalan. Subong man kay Julie Monteliano, watching from Barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre, good morning. May lang pag-monitor. Kay Brian Nini Rico, morning ko na. Kay Bukay Aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran, alin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning. Tamyaw ko bata ko kay Maricon Castillo sa Beirut, Lebanon. Marjorie Castillo sa Hong Kong. Charina Castillo Banaag sa Lower Bicotan, Tagig. Kag Wilson Castillo, kag taga-Bangga, Tutong Uno, Barangay Pilisa. Okay, areglado. Kay Julpa Caritatibo, Tamyaw ko Bindol Family, Tilong, Kolot Caritatibo, John kag Namay sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Ray Sandico, good morning man. Kay Aladino Villaluis Lumakad, good morning. Tamyaw ko sa Sinda Paco, si Agustin Escultura, naga-monitor gid tagsagid kaagahon. Salamat gid sa pag-monitor. Kay Erwin Gonzales, monitor ko dia sa Maaw, Pangapita, salamat gid sa kape. Kay Jonalyn Decrepito, tamyaw ko da kay Jojoy Kit Macariula, Karen Gus Diquilia, Julius Edgar Sipida, Bots Bilio, gamonitor, gatalabid-dabi. Kay Imbong Jocampo, gamonitor man sa Maaw. Kay Bing Bagatila, nagamonitor yung tamyaw kay Marita Sulinap, kag Muroy Rodriguez sa Carmila, Talisay City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang
ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad,
illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos Kapitolyo, Comelec Negros Occidental nagalaom nga magadamo pa ang mga botante nga magaparehistro samtang nagahilapit ang deadline sang voters registration. Balita Kapitolyo. Detalye sinupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginalauman ni Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria nga magadamo pa ang mga botante nga magaparehistro sa Negros Occidental samtang nagahilapit ang deadline sa voters registration sa maabot nga Enero 31 sa nga tuig 2023. Suno kay Ananoria nga sandig sa datos as of Enero 7, 2023, ang Negros Occidental kagasurad sa Bacolod ang may aranas ang 21,336 ka mga nagparehistro. Ini nga datos ang ginpatigayon sa sunod sang 4 ka semana nga voters registration nagadupisahan nagligad nga Disyembre 12, 2022. Nibaluan nga ang deadline sa nga voter registration ang magatapos sa Enero 31 tuig 2023 kagway na sang extension. Ang kaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Puwerte mga headline no sang DCRH. Bana binuno yang asawa kay nagapangimon nagapati nga may karelasyon. Hindi ginamayo nga buhat bala mo. Kung sa bagay ang pagpangimon, natural lang ina. Kay kung sobra nga pagpangimon, gabuang ang tao. Tiabi ang asawa mo, gadua-dua kang may karelasyon, tipat yun mo, ged. Kung ibulagan mo, iuli kay nanay kag dataya. Kay nakitanay ka mo na, lagko na ka mo, nga patyon mo, ged. Kung hindi na siya sa imo, kung wala na siyang pagiguma nga nagapatunga, iuli kay nanay, bulagay, patas, hindi kay patyon mo, tiko di ano na karon, pinatay mo. Ti ano kay mo iya, manimaho sa bilibid ba, utok, pulbura. Hindi na bagay. Ang pagpangimon, di na makuha sa tao ya. Maayon na pagpangimon, may pagigugma. Pero kung masubrahan, gabuang ang tao. Isa na lang kabuhok na, mabuangit na siya. Sanghala, pangimon nga pangimon. Ti patyon mo, ged. Kung nagapati ka, nga may karelasyon, tiyambot silingon, wala na siya gugma sa imo kundi bulagay patas, wala ka pa sa salabton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na kay idilaos na kag Nanay Isabel sa Victorias. Good morning lang. May lang pag-upod-upod sa ato na. Kay Salvador Tanalion, good morning. Ngapita niti ba? Morning kay Sunya, Angel Tanalion, nagamonitor from Pontevedra with love. Kay GB Latido, good morning man, monitor kami dia sa Barangay Mailom. Morning sa Purok President sa Barangay Mailom. Salamat, gid. Kay Warlito Nisha, good morning sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo. Ba, si Jinky di Alagdon, ari na siya, Morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Matt Mayo, si Mama Yalulit di Alagdon, Papaya Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MG Season, kagtananya, nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala naman 50 ka stars. Thank you, Gid. Kay Chupilo Espanyula Jr., good morning. Monitor kami sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Bao si Banisa Mayo, hello. Mandito si Ilay, no? Tuesday diri sa aton. Sige, happy watching lang ko, no? Sa Mayo's Home, diri sa Rochester, Minnesota, USA. Bao. Nice summer day. 30 degrees. Tugnaw. Bao. Snow pa. Sige, patuloy ang snow sa ila. Damol daw snow. Ay, purte. Pwede da ka
dagan-lagan. Sulay-sulay. Abi nami guro no? Nga masulay ka sa snubla pag sulbo sa balay mo, puti na buhok mo. Ba daw amo-amo man sakon ba? Kay Jose Erson Lapinigonyo, good morning from Stonehaven, Barangay Granada. Kay Sinika Mahilom, morning nada. Kay Perla Dalida, kag Dodge Dalida. Kay Rimar Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Doy Artor, kay Aida Alunan, nagamonitor, taga Barangay Granada, kuno, good morning. Kay Guanson Riba, good morning. Riba Guanson from Quiet ba? Taga Quiet, kamusta ka mo da? Ba? Not so smart action, Fred. Ba? Nga patyon mo gid ang asawa. Gusto na. Correct na. Si Vanessa. Ako na muna yung tindog ko. Kung daw wala na gugma, bulagay patas. Nakitanay ka mo, lagko na ka mo. Wala ka rason nga patyon mo na siya. Gusto na. Kay budlay na mo. Kay kabudlay man to da. Agad pa ka mo upod nga wala naman gugma. Kundi bulagay lang. Nangapat yun mo gid. Kay dako na ka nagkitanay ka mo. Imo niya tilantawan na karon kay pinatay mo. Mano ka? Kit-kitrihas? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Sige. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Balikan ta ka mo pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot magidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang iskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa may maskila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Ay. May pigado tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
This is My Life. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Resulta sang Loto 645 kita. Ang jackpot 13,374,009. Ang jackpot 13,374,009. Ari ang kombinasyon in any order. 33, 25, 9, 45, 28, 5. Ang kombinasyon sang 645, 33, 25, 9, 45, 28 kag 5. Saylo kita. 655 ang jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 35, 7, 11, 30, 23, 55. Kombinasyon sang 655, 35, 7, 11, 30, 23 kag 55. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning lada. Kay Roger Burgos, kamusta na? Good morning kuno kay Mama Winnie Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Kay Jima Taguan, good morning man. Kay Elmer Boyet Villamor. Kay Ana Sinoro, good morning.
Kay Mario Olvido Aquisa, good morning nga pita. Monitor kami dia. Asinda Lugway, tamyaw yada. Mayong aga sanday Ana Buhawe. Tano, kag si Nimya Calvo Palermo sang Purok Railway Balaring. Kay ba mga Barque Tribe, ari sila, good morning sa Barque Tribe. Kay George Madrid, nagamonitor gikan sa syudad sang Cadiz, maulanon nga adlaw sa aton tanan, tamyaw mga Cadiz non nga pita. Morning man, kay Kimpo Yolo, Ardong Yolo, Antonio Villanueva, kag Antonio Yolo. Barque Tribe ni. Maayong aga sa inyo. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Elisa Iligan, may lang pag-monitor. Kay Lubic Di La Luna, good morning. Ari kami di monitor nga pita. Alin kay Pato Kagrubi Di La Luna, sang Barangay 30. Kay Ryan Bilyo. Kay Lilibet Pahilam Tantonda. Ano ni? Torda? Basta ito may tabi gawa ang tinaga daw kabudlay basahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Anano pagid ang iban nga mga balita. Bao, mga 500,000 na. Ka mga general kag kernel ang nag-submit sa ila korte si resignation. Gulpi lang may mga bulobalita dayon nga nagaginuwa-guwa, may ara destabilisasyon nga mga balita. Amo gani nga nag-reacted si Senador Amy Marcos. Sila niya bisan fake news ini dapat panilagan. Nya kay man kun may aso may kalayo. Gusto man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Ang pagsarurot sang presyo, mga 2 ka pisos lang. Ang rollback sa presyo sa diesel kag kerosene, pero ang gasolina medyo katiting lang. Ang ginubo. May na lang na. Bisan tag jutay-jutay, tilo-tilo, basta may ara. Sang sa wala na gid sa padayon nga mag-ibwal ang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. May tisi ang alkaline nga vitamin. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services
because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok.
Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Balita naton sa City Hall, Bacolod LGU, gin-adjust ang mga ginaduso nga proyekto matapos gan panubuan sang DOF ang kantidad nga malon sang syudad. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Gin-adjust ang Benitez Administration ang mga socio-economic development projects ngay patuman sa syudad. Matapos Action Fred, nga panubuan sa Department of Finance o DOF ang loan application sa Bacolod LGU. Kung madumduman, 5 billion pesos nga loan ang ginaduso ni Mayor Albi Benitez, pero base sa reply o konsabat sang DOF, tubtub lamang sa 4.5 billion ang pwede nga malone sang local government unit. Kahapon nga daw sa press conference, ginpahayag ni Mayor Benitez nga nalakip sa gihapon sa loan package ang ginaduso nga 600 million pesos nga legislative building. So nag-adjust kami sa mga iban nga mga projects nga intended for the loan package. And ginbalik na namo na, I think, last week. Dapat yan ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa mga coffee lovers nga nagapangita sang pinaka-healthy nga kape,
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Daw ginaduso naman sa Senado, ibalik ang silot nga kamatayon. Makuriit naman ng simbahan. Kay man, nagabamalabag ang simbahan sa silot nga kamatayon. Nabeson doon naman ang isyo. Ining pagbalik sang death penalty. Porte, no? Alin sa una, naging kakasal ni siya sang tsimpo sa ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa pagdubisita yan sa Roma, sa Papa sa Roma, tigin deklarar gilayon nga untato na ang silot nga kamatayon. Tidaw ginakuting-kuting naman sang mga senador. Kay Rodney Ismaya, monitor sa Sindaan Tulanga, tamya kay kana kag kay putot mayong agalang pangapita. Sige, pulo pangapi lang. Subungman kay Helen Escosarita. Good morning. Shout out lang sa sa gapangapi subong. Laban gapangapi. Kay Atiya Kim Iriman, good morning. Si Utay Benedicto, tamyaw ko kay Norbing Hinubata. Upod sa iya stop sa kay Nining Bibing kag Pina. Kag maanyag nga Hulya sang Hinubata tiluring sa Plaza Mart ba nagamonitor kun kaagahon. Kay Mandio Arniho, tamyayo Diana Villanueva sang Jesus Heights, Estipania. Kay Emilio Sigumpan, mayong aga sa Barangay Estipania, kag Victoria's People. Bao. Kay Chao Israbon, kay Payunggayong Rinan, good morning. Subungman, dira kay Dudoy Malaga, mati kami dia sa Ibi Magaluna. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. May lang nga pagmonitora. Dira sa Kapihan, si Monsing Syukon, Arada Pirme, si Joel Perido, Jobert Carion, si kay Mayor, kay JC Sindico, Roger Aguirre, Nick Barca, kay Bibitan, dira kay Sibida Tumbos, ara pa da, si Parikano Rivera, kapamasyar da wala, si Toto Lore Apurado, kay Nestor San Concepcion Talisay, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun na sa akin. Siya nagtundo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share,
Tinasunod mo tanan ni ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-inta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanakin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito mapag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulog. Standard time, las 5:47 na. Pasudlon tag report ni Aksyon Jan. Traktura ginsunog naman sa Banwa sang Kawayan. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Isa ka traktura Action Fred ang ginsunog sa wala pa makilala nga mga persona sa Hacienda Corilla, sakop ng sitio Langone sa Barangay Inayawan. Sa Banwa naman sang Kawayan, mga ginbarbanta 40 kilometros ang kalayon gikan sa Kawayan Police Station. Sunod din Action Fred kay Police Staff Sergeant Mark Mabaya, ng investigador sang Kawayan PNP nga nag-report sa ila sa mga kapulisan las 12:20 ng taknas ng udto, pero ti mga rasetes ang taknas ng agag di sa nagduntad ini nga insidente. Sa investigasyon diri sa kapulisan ni Baluan nga may anom ka mga wala pa makilala nga mga persona nga halin ko sa kampo, gulpin na lang nga nagpadulong dira sa may ginaaraduhan abi aksyon na Fred sa sining traktura kag ila nga ginulaan o kung ginula ini sa ka-container sang gasolina kag ginsindihan aksyon Fred so kung ini ang nasunog. Sa karon wala pa may baluan sang kapulisan kung pila ba lang bilis ang kalitan labi na ang bilis ning traktura action Fred kag kung anong motibo sa likod man sa sining insidente. Hindi pa matumod o kung makilalaan pa sang pulis kung sinong responsable sa likod sa sining krimen. Sa inisyal nga report ining traktura ang ginapanagyahan sang Chua Corporation ang mga tag-iya sini residente sa may syudad naman sang Bacolod. Salam po sir, may pundo naman to sir. Aga pa man to. Anom ko na kabilog to ang ordeng sa nakita. Anom ko no. Wala pa kami kabalo sir kay under investigation pa man. Ang amo na amon sa mga sir kay wala pa kami ka kontak sa tagiya. Kay hindi man ta pa sa amon pisang traktura pila. Si Police Staff Sergeant Mark Mabaya ang investigador sang Kawayan PNP. Sa tataran nga magkaaksyon sa mga mahuyugon dra no sa mga magigop sa mainit nga kape kon kagahon basta kape magkaaksyon
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Fred, sa may siyudad sa Bago, may arasang drug bypass operation nga ginkanda kahapon sang hapon dira sa area sang Purok Violeta sa barangay Balingasaga, Bago City, Negros Occidental. Isa diri ka lalaki nga residente sang Barangay Singgang Airport, Bacolod City ang nadakpan sang kapulisan. Naging kilala kay Rolly Gonzales alias Yob, 40 anyos. Rolly Gonzales, 40 anyos, nga residente sa Barangay Singgang Airport, siyudad sa Bacolod, ginakuhaan na sang isa ka sachet sang suspected shabu kabalo Action Fred sang 500 pesos nga mark money. Magluwas sa mark money nakuha pagid sa posisyon allegedly sining suspect ang pito pagid ka heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu, isa ka sling bag Action Fred kag pila ka mga drug paraphernalia. Preso karon ang Bacolod doon dira sa may custodial facility sang Bago City Police Station. Samtang wala pa gid sa gihapon Action Fred sa identity ang allegedly new peoples are biga membro nga nadakpan or napatay sa engkwentro kahapon nga adlaw sang batok man sa 94th Infantry Battalion sa may sitio Malikuliko, Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan. So far wala pa sang latest report nga pagwa ang 94th IB Action Fred ang sining napatay nga miyembro sang NPA kahapon nga adlaw. Mga balita gikan sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no?
Pero sang last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala lagi kami nga may gimpamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na. Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Mandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa anak ko ba, ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo get back underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas... Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon